Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Thursday, July 21, 2022. Action Radyo. Hulyo 21 tuig 2022. Kung aton balikan ang aton nga kasaysayan para diri man sa pungsod Pilipinas, amo ning adlaw mga kaakson kung sa diin ang ginakabig nga singing sweetheart sang Manila. Ginakabig man nga Queen of the Philippine Drama ang ginbunag mga kaakson sa Santa Cruz, Manila. Ini siya ang ginkilala kay Praxedes Julia Fernandez. Si Praxedes Julia Fernandez ang ginbunag sa Hulyo 21, 1871. 1871 mga kaakson, ginbata ang ginakabig Queen of the Philippine Drama. Saman mga kaakson ang isa sa tatlo ka mga kabataan ni Mariano Fernandez kag Josefa Quezon. Sang Setyembre 30 naman 1871 bilang pagkilala sa dakong kontribusyon ni Fernandez. Ilabi na sa iyang performance bala sa isa ka charity work nga ginahiwat sini ang Spanish Army mga kaakson ang nagkilala sa ila pinaagi sa isa ka gala affair. Ginapresentar man diri mga kaakson kay Praxedes Julia Fernandez ang Silver Crown. Makon mo na Silver Crown niya ang ginpresentar diri sa iya sang mga Espanyol. Sang Agosto 18 naman, 1872, nagpakasal ning si Fernandez sa isa ka profesor sa Eskwela de Artes y Oficio sa probinsya sang Iloilo nga si Ricardo Penelos Pastor. Galing kay TY niya kabataan, ining si Queen of the Philippine Drama nga si Praxedes Julia Fernandez. Ang masubo diri nagtaliwan sa edad nga 48 ang Queen of the Philippine Drama sa atong Agosto 22, 1919. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Sa iban pa mga kaakson nga mga kaimtangan sitwasyon kag selebrasyon. Subong man nga adlaw Hulyo 21, ginahiwat mga kaakson sa bilog nga kalibutan ining ginakabig nga National Junk Food Day. Sa mga hilig dira magkaon sa mga chicheria, mga junk food mga kaakson, gina-dedicate ini nga isa ka giant menu of items o ka National Junk Food Day subong nga adlaw. Sa kada tuig mga kaakson ning adlaw naghatag sang kay ganon sa kada individual nga ti kung pwede ikaw drabi kapalipas anay sang dulo diet mo base makachulip-chip ka da. Kaon ka na makaakson junk food. Basta binang pag-upod naman sa sining nga kaywatan. Di magsiling ka junk food by definition, bot silingon nato ni ini mga pagkaon bilang nga typically mayunod mga kaakson nga mga fats, may kalamay, perting asin, ang calories, o kung na simple lang nga pulong, perte ka jutay sang nutritional value nga makuha naton sa sining nga mga pagkaon.
De paano naton ginaselebrari ng National Junk Food Day? Simple lang, snack a little. Kaon ka da junk food mga kakson. Pili ka da sang paborito mga chip, dip man o kontrita. In fact, ganit ko iban mga pamilya, bala mo nang ilang ginakaon sa bilog nga adlaw just for today. Because today is the National Junk Food Day. Junk food, junky junk food. Cookies, brownies, and cakes. Junk food, junky junk food. Chips and pizzas and shakes. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon Jan Diaz. Kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nano ba mga balita nga dapat ninyo bantayan driman sa ating kapagpakalaga diri sa tumatutuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ito naman yung headline, number 1. 1.1 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sa mag-asawa sa syudad sang Kabangkalan. Kapon mga kaaksyon sa ginpatagaan nga gintingob nga puwersa, operasyon sang Philippine National Police. Masulusobray sa kamilyon ka pesos na naman nga shabu. Konway na tapna sa mga otoridad, damo naman tani utok ang magrimpwal. Natigayon ning bypass operation sa barangay Kamugaw sa syudad sang Kabangkalan. Kung sa rin na rekompiskar mga kaaksyon ginabanta mga 170 gramos sang ginasuspetsuan shabu. Equivalent ni sa 1,156,000 pesos nga worth sang illegal nga droga. Sa ito naman nga headline number 2. Kabangkalan gapon nga eryaho. Lalaki ginakabig notorious nga motor napper, in short kawatan. Nadakpan mga kaaksyon sang tag-iya mismo sang salakyan. Nagintulod, in short man gingkawat sini. Suro sa kapulisan nating alang biktima paglili sa gwa sang ilang balay ay ang nagapark nga motorsiklo ay na. Pagwa ay makakson, pagpalapit sa dalan, kita ay sa ulunan, lalaki, ginatulod-tulod ng iyang motor. Kining nga sospetsado, nadakpa naman tinalikdan nga tuig, pagod man sang kaangay nga kaso, galing kay wala giguro na tila ang ginawaya, ay ginsulit ang pagpangawat, at isubong balik sa selda. Sa ito naman nga headline, number 3. Kabangkalan gapon may bag-o ng city administrator. Attorney Rinaldo Lola Novero ginapoint bilang bago nga city administration o kon administrator sang syudad sang Kabangkalan. Ginapoint man sang bagong alkalde sang Kabangkalan, Mayor Benji Miranda bilang acting city legal officer, si Attorney Jose Edward Chicoy Davila mga kaaksyon. Sa ito naman nga headline number 4. Kaina nagpaligayon sang isa ka press conference ang mga anay empleyado sang Basiwa. Mga anay empleyado nagapanawagan sa pamunuan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga tagaan sang maayo nga miyembro ang women's sector sang Bacolod City Water District Board of Director. Matapos kaging bakante ni sa nagpungko General Manager nga si Mona Dia Hardin. Anyway, subong nga po nagwa ang balita, si Bacolod City Mayor Albi Benitez ang ginilihir bilang chairman sang Philippine League of the Cities of the Philippines, no? Or Philippine League of Cities. Tinanigad mga kaakson si former Mayor Bing Nonadia, amo na talaga pungko bilang presidente naman sang Philippine League of Cities. Sa ito naman yung headline number 5. Anay Bacolod City Councilor Jun Gamboa, may bag-o nga ging question. Ang balya sa pamunuan sang Central Negros Electric Cooperative, in short Sineco kuno, di na kunong refund kay ginmando na ni ka otoridad, di na kuno ni ang 238 milyones ka pesos nga refund para naman sa mga konsumidor sang Sineco. Mga konsumidor naman nagasinggitan, refund, where are you? Here na mi. Balita naman gikan sa City Hall.
Ikadulong ni Aksyon Art ay hupon komitiba ni Councilor Pao C. Kaupo ng mga ahensya sa gobyerno. Nagpadigayon sang inspeksyon sa mga junk shop. Angot sa Executive Order No. 15 nga ginpapanaog ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radio. Action Radio. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga din ng Action Report. Afternoon edisyon, Webis kita nga presentation Hulyo 21, tuig 2022. Subong hapon, liwat naman kita. Magadulong sa inyo sa pinakamabago mga dalagko nga mga balita. Nga aton naritipon kag natipon sa bilog nga news team sang Action Radyo Bacolod. Dugay-dugay may kaupod nato ng aton man nga Patrol 2, Crosswind Patrol sa pagdulong sang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. May ginrespondihan nga bypass operation, isa ka anti-illegal drug operation nga gingkasada rin naman sa syudad sang Bacolod. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan. Ako naman si Action John Diaz. Welcome na welcome sa liwat sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Radio. Sa ito mga tagpalamati, may mga mensahe ka mo luyag ninyo ipadala. I-text lang mga kaakson sa ito naman nga text hotline 0963-7570-874. Or may mga mensahe ka mo luyag nyo man ipamangkot dari sa question, komento, greetings mga kaakson. Nagamonitor ka mo, pinaagi naman sa itong live streaming. Pwede man. Ato ninatagan sang igtalupangod sa dili gidamang madugay. Please don't forget mga kaakson to like, share, and follow our official Facebook page. I-share man ang aton nga live streaming para damo pag kita may malambot samtang padayon aton nga pagpangalagad. Subunggid lamang hapon. Dugay-dugay may kaupod man naton si Bacolod City Councilor Israel Salanga. Angot inibla sa ad hoc committee nga gin-endorso niya sa sangguni ang panglungsod sang Bacolod. Kag may isa ka aksidente nga nagluntad sa southern portion sang Negros Occidental kung sa riin 4 gid ka mga minor de edad. Gin-arado sang isa ka truck, isa patay, 3 ang pilason. Action Radio. This time mga kaakson, hindi na kita maguyang pasang tiyempo. Ibalaw nato ng pinakauli naman nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa aton nga mga balita nasyonal ni Dulod Lagko maniho, duwa pagid ka mga poll watchdogs bla, ginaduso ang pagpadagayon sang SK kag barangay eleksyon. Pero tiban nga mga kongresista, pila ka mga mamaligha, nagahambal mga kaakson isolta ni anay, porte kadako sang pondo, naligado na tamaan giniban nga mga politiko, duway pa ka-move on ang iban, do ba si alang-alang ni? Pero iban ka siling naman, oy buslanta na ni, labi nang duwala pulos nga mga barangay official. This time mga kaakson, i-check naton nga patrol, aton Crosswind Patrol with Action Zil Minaldo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may ngapon. Action dyan, maayong hapon. Yes. Ito dito sa bang action. Panami sa panami sa hangin. Pero ang aton nga kalangitan, medyo magalum-galumon. Subong hapon action dyan. Din ka subong? Oo. Ari na sa may 6 daw Purok Bayanihan na may ginapatigan nga bypass operation ng aton diri nga kapulisan. Ongoing. Ang police station 6 ongoing pag ulang ginagasugod action dyan. No, so naga-inventory na ang kapulisan ang subong nga hapon. Isa 3 no ang subject nga nadakpan. So aton sini ko mangkoton action dyan. Bot sino nga action Zil, ara ka nagidra sa balay kung sa ringin ka signing by bus, isa ka persona nadakpan dre? Yes, isa ka persona action dyan, isa ka lalaki ni ang nadakpan ng Bacolod City Police Station 6. Okay. So, ready sa action dyan, no? Matamang ko, hindi kung ano iya sininga pangalan. So, ngayong hapon, so ano pangalan taganit dyan? Dandan. Dan Torres. Dan Flores? Torres. Okay. Si Dan Torres. Ako na edad ko, sir? 50 years old. Ano ginawa? Wala. Wala kayo sira. Wala nung Pero may mga kabataan ka nun, sir. Pinag-kuray yung pabuo. Dugay ka nagabalik yan, sir? Bago lang. Bago lang ma. Okay. At least ako yan gidya.
Oo, nag-ako man siya action dyan. Bago lang siya nag-bulo-buligya. Taga-tiri ka git, sir, sa bayanihan. Imo na di balay mismo. Anong rason nga nagdoso na sa sang Shabu Action Zil? Anong rason sir nga nag-ako sa illegal na droga, sir? Para may kami kaman niya. Katigado, gid. Oo, kay ti, wala siya operasyon dyan. Kaya mo ni ang panangitanan. So, baligya, oo, sa illegal nga droga. Sir, wala ka man sa una, kagi preso or may kaso? Wala, first time mo nga nadakpan. So, first time yung action dyan, nga nadakpan. Bot silingon, kung amunang Action Zil, kung amunang lakat sa nga sabat, bot silingon sini, aminado sa nga kung ano nakit-under ang mga recoveries, iyagid. Yes, action dyan, kay Tidri, no? Medyo may nagaling signal sa nagpasa naman kung action dyan sa picture. Okay, Kaya okay. sa net daw, hindi gin makaya action dyan. Saka medyo siludlon di ang lugar. So, may Tidri nga, no? May sa kung pagtanaw, may mga small heat shield, no? Elongated. Sagati, medium, niguro ang isaw. Aminado man ini ang subject, mga iya siniya, no? Ang nakuha sa nga Police Station 6 Subong nga hapon action dyan. Okay. So, oo. Sir, pinakabilag yung mga bata, sir? Dua. Sinadagko naman yung sinasabi, sir. 20 ka nisit. Hindi ka gadi siya. Dandan Torres, no? 50 anyos. Ti Subong Action Zil, back up 6 na, di ba lang nagkandak sang bypass dra? Yes, action dyan. Police Station 6, no? Subong hapon, karon action dyan, nahibaluon ka man kung pila gramos ang nakuha sa subject. Kasubong man ang valores sinisang drug evidence nga nakuha diri sa mga process money man masini daw sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 kasi siya Damo man diri. 11 sa siya ini action dyan magagmay naman nga mga pakete sini ang iyang sir, paano lang yung mga pagdadala sa illegal na droga, sir? Ang ina? Oo. Dapat May mabakbang na sa iyo. May mabakbang na da. Aga ka pero wala man din sa inyo sugya gusto sa balay mo. Wala man ang pagdan to. Do changgay lang gigili. Do changgay lang ginagawa, malabay da, mabakal sang Shabu, tapos lakat na dayon. Yes. Tama na ang guaya sa dyan, no? Kaya sabi nga si sir, ang muni ang pinangitanaan niya, kaya wala rin siya. Sir, ay mo asawa, rin, sir? Yeah, Mo to kung ilan sa guao. May obra niyang imong asawa, sir? Manong manicure. Bapang manicure. Pero kabalo, man siya sa imong Sir, kaya ginabingin ko na sir. wala. So, wala. Okay. Gwa ka sa waya do remedyo general. Ti saga pangita man galing kay ti ko lang taon takson dyan hindi na mong sabat no kung tigado di nga mag-engage sa illegal nga mga helikoton no sige kay base ongoing pa direction sale karon baka balik ka report kung available na gid man ang linya kung sino da Police Lieutenant Andy Ofalia si Police Major Leos ko pa regards lang ko da sa ilang nga duwa kay duwa nagig kami kakita ay ni Sir Estopa kag ni Sir Ofalia nga daan. Oo, nagwapo. Naging sila nga duwa. Abaw! Nagwapo. Naging sila duwa. Sige. Kaya karanak kung gano'n, dugangan ka lang inana ang dugang na informasyon sa pagbalik sa nga patrol. Like kita din subong sa Puro Kabayanihan, ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Nabat yan mga kaakson, isa ka bypass operation nga ginpanigayon sa Police Station number 6 sa Barangay Takuling sa Surad sang Bacolod sining nga mga tinion na Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol. Action Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Si Bacolod City Councilor Israel Salanga Makaaksyon ang nagpasar sa isa ka resolusyon nga nagadihon o kung nagatukod sa isa ka ad hoc committee para ma-identify o kung matumod ang mga assets. Magsiling ka assets, amo ni sila ang mga pagkabutang o kung propiedad nga ginapanagiyaan sa isa ka tawo o kung isa ka organisasyon. Assets and properties ang syudad sa Bacolod agud nga tinutuyo sinidiri for the purpose and benefit of Bacolod noon. Siguro let's hear it straight from Councilor Israel Salanga
kung anong pinaka-tinutuyo sini nga komitiba. Kag anong pwede mabulig sa publiko. Because if you try to observe, si Councilor Israel Salanga, isa ka sa isang leader, mga ka-aksyon nga, usually, gapangayo, balasang suggestion sa publiko. Amol kini sa perme nga, anong inyo, dira, ano masiling nyo, in-event gani sa social media, very active nga mag-asa mga concern, recommendation, suggestion. Sa ring hapon, kung alaton sang gamay gid lang nga detalye, may angon sa ring iyagin propose nga resolusyon mga ka-aksyon dira sa may sangguniang panglungsod sa Bacolod. Joining us this afternoon sa aton nga pagpangalagad is Bacolod City Councilor Israel Salanga. Councilor, mayang hapon si Akson Jan Diaz sa Akson Radio. Mayang hapon, Akson Jan. Mayang hapon sa mga taga-lamate. Yes, Councilor, I'm very interested la siring imo agin propose o pasulod nga resolusyon sa sangguniang panglungsod regarding sa ad hoc committee. Can you tell us something, Councilor, regarding sini? Well, during our inaugural session, nagbutuhay ang aton mga kaupdanan sa konseho, sa mga committee, and sa ka-committee ba lang ginahatag sa ato naman na siya ang Committee on Government Assets. And well, first thing aton na ginimo is to organize an ad hoc committee ang mag-identify kung kanyang mga propiedad, kanyang mga assets sa siyudad ng Bacolod, including mga tangible, intangibles, kanyang mga property sa siyudad, no? Even ang mga lugar, ang mga titles na ginahiyatan sini, kag ang mga kagamitan niya way na ginagamit, especially ang mga way na ginagamit, do kay nagatumpok to nakita natin sa BCC Sumag, nagatumpok dito ang mga trucks at mga unused ng mga vehicles. Okay. So, first tingin muna natin dire is to organize an ad hoc committee nga mag-identify sa tanan nga properties sa gobyerno, and the main purpose ni is to protect and to preserve and padayon i-evaluate ang aton nga mga kagamitan and properties sa gastos ng siyudad ng Bacolod. This is a very big nga program ni mo, Councilor. Kaya makon mo assets and properties ang Bacolod, ang gusto mo nga hibaloon kag evaluate. So after sa ni Councilor, ano ni ang posible nga benepisyo nga madulot sa Bacolod City? Well, kadamo gid, no? Kumpisaron ta, especially ang aton yung mga lugar, mga unused pa lang ang mga locations, bala. Kaysa pagkatamo, sinigali sa bilog ng siyudad sa Bacolod, no? Maybe one classic example is ang Vendors Plaza. Okay. This time, basi may makakam up kita with an idea, ma-improve na siya, patahomin na siya. Ay, kutulukon ta, nagamit sa ligad, pero ay papagid lang ma-maximize sila. And we're considering ara siya subang sa isa ka-giant mall. Maybe we can improve further na maka-income generating siya. Okay. No, mapataho mga lugar, ma-improve ang lugar, maparentahan siya. At the same time, ang sentro man siya, isa sa mga sentro man, consider man yung mga giant yung market dito sa siyudad sa Bacolod. We have areas yung mga unused sa siyudad sa Bacolod yung try natin to identify nga, pwede natin magamit na siya for many purposes action dyan. Mayroon man niya nga mga properties nga daw hindi lagi siya magamit, pwede na siya natin ma-observe ang legal procedure, base ma-auction na siya natin. Ma-convert pa na siya into cash nga ma-generate funds pag ito siya sa Bacolod, ma-contribute pag ito ang mga possible expenses na nabulig sa mga pumuluyo. So, first step lang kita na as of now, create na committees, mga tao nga involved natin para mag-identify sila. And then, from there, grabe na maminsal kung ano dapat natin yung paghahimuon para magamit yun siya, ma-maximize yun siya para sa kayuhan sa siyudad sa Bacolod. Pwerte mo first step, Councilor ba? Very big din na program. Identification, evaluation din sa mga properties. Timakon mo, madarita na yung madiscoveryhan, Councilor, kung ano pa dang pwede, kaya magamit mong kag makitaan sa iban nga mga investors probably, where they could also invest or anong pwede pagin magamit sa city. Like iba lang ginmension no, Councilor, nga mga truck, for example, nga mga guba, mga salakyan, dako ginamabulig sina sa pumuluyo, di ba? Exactly, no. This is just a matter of identifying the properties of the city at the same time pag-discovery natin sa mga butang. I mean, this is a new administration and perhaps plastic America na din ma-raise yung mga suggestions or magtipon yung mga opinion from different pumuluyo, constituents natin,
sometimes so involved sa mga pumuluyo natin damo pag isa sa mga ideas nga sometimes hindi mag-cross sa ato niya pinsar, no? But through this committee and through this ad hoc nga committee nga ginorganize naton, I really hope and pray nga ining mga wain na naton lang yung taga-attention lang nga for the past few years lang yung taga-attention sa gobyerno naton, ayaw magamit na siya naton as we continue to progress, as we continue to aim for a better city, no? And ako personally excited man kung makita ini siya, ma-meet ini siya ang mga requirements na ginapangayon natin and eventually makahimo kita proposal action dyan. Yes, Councilor, may ari na ni mga members ang ad hoc committee nga ini? Yes, bali for now, ang sigurado lang ito is ang GSO nga head and ang aton city engineers. No? Kasi sila na identify especially during the time na gina-construct ini siya, gina-purchase ini siya. So, aside from the two of them, meron po kita gina-identify yung mga parts ng ato niya ad hoc committee para ma-involve ini siya, para mas ma-maximize nato ang pag-locate, ang pag-trace, ang pag-inventory natin sa mga properties ng syudad. Okay. Kaya ang guwais ni Councilor, do ka proactive approach bala nga wala lang niya nga hindi lang kamo yung ma-identify, pero nakita ako diri sa imo nga ginatumod, gusto niyo nga once ma-identify, you will be looking for ways how to maximize it. Ang nakita ako diri kasi I'm very interested. You are asking suggestions from the public. Yes, kay amo na siling ko, ako kapasigid ko sa two heads are better than one. Na may ginaya because ako na experience na many times na kung tipunan sa ideas mula sa atin yung mga netizens, mas brilliant ang ilang mga mapinsara, no? So siling ko sa tanan natin yung himuon dire, we are planning to involve our pumuluyo through social media para through their suggestions ma-rate natin na siya and who knows, ang ilang mga gina-share dira mas mangin mapinisplanon para sa aton kaayuhan. Okay. Sano kamo, Councilor, masugod sini sa inyo nga pag mga actions ninyo tikang mag-convene ang komitiba? Sa Monday, mapadala kita communication sa mga involved naton sa aton ad hoc committee para as early as possible maka-identify na kita nga daan kag makasugod na kita action dira. Okay. So, subong, may nakitaan ka naman, Councilor, nga pwede nyo unahon, abi, evaluate, identify? Yes. Amo ng first thing kita i-evaluate kita ang aton yung mga existing mga assets. Kaya ka, may mga properties yung gina-consume na siya nga daan mo. May mga assets na kita yung daan niya yung active man siya kag mag-ginagamit siya mapuslanggid. So most probably ang aton ang imong ta sila is just to protect them and to continue monitoring the situation of our assets na active siya sa bongya. And identify naman ang mga inactive, ang mga ma-improve sa pagid, ma-develop sa pagid, kaya para mas maging productive siya, mas beneficial sa ating syudad. Gani man, with the skills and the ability that you have, Councilor, amuning komitiba ginhatag sa imo, no one would expect nga there's a very unique and a certain program that could help Bacolod City, no? Ano na lang imo, Councilor, nga mensahe sa publiko? Well, I really hope na pag ma-workout natin siya, at first, medyo pagkita ko sa committee, siling ko, this is one meeting na wala siya direct contact sa tao, wala siya budget requirement, and wala kang niya sang involvement, exposure sa pumuluyo. But it's not about the committee. It's all about how we can make ourselves productive mo, yes. How we can improve ang ating committee ba, how creative we are. So, kita naman niya sa atin niya and ginhatag nga ta sa atin and everything happens for a reason. I just hope and pray nga masuportahan niya siya sa bang administrasyon ni Mayor Albi kaya kung ano man siyang mga kayuhan ng aton diri nga matipon, ma-develop, ipasa natin siya sa Mayor's office and eventually i-forward natin sa mga pumuluyo. No? So, himuon natin ang aton masarangan to preserve and to protect the properties, the assets of our city government action dyan. Yes. Thank you so much, Councilor, sa imong information, sa mensahe sa publiko. Good afternoon. Salamat. Magandang hapon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:21 na. Nabadiyan mga ka-aksyon si Bacolod City Councilor Israel Saranga ini regarding maka-aksyon sa mga bago nga komitiba or rather sa gindoso niya gin-propose nga resolusyon sa sangguni ang panglungsod sa Bacolod nga nagatukod sa ning isa ka komitiba mga ka-aksyon.
May nga po gali kay Sir Jomar Flores. Nagapatamyaw kromigo namon nga si Glenn Guangco nagapamati subong sa Bangga Lasal. Nag-change career na sa abi, no? From Bangga Libertad to Bangga Lasal. Radyo. Akson, Radio Philippine Standard Time na 5:21. Akson, hen, basi pwede na ito na may ngagaw ang isa. Let's check, Vicky, message na gid si Police Lieutenant Colonel Neselato Sabando. Basi siguro may importante man nga katuan. Ngagawon ko lang niya, 5:22 mga ka-aksyon. Kabalo ka mo may isa ka vehicular accident kaya nagluntad sa southern portion sa Bacolod City. Siningapon mga ka-aksyon or sa kainasang aga. Kaya ang report sa ding pinaka-latest nga impormasyon nga aton nga nabaton, may isa mga ka-aksyon ang gindeklarara nga dead on arrival sa ospital mga ka-aksyon. To be specific, mga around 10:45 sang aga, nagluntad ang ining aksidente dira sa bayang Sampurok 3, Barangay Gargato sa Banwasang Hinigaran. Joining us is Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando. Sir, good afternoon. Si Action John Diaz sa Action Radio. Maganda nga po, may hapon sa tanan. Yes, sir. Good afternoon, sir. May nangyari daw na aksidente kaninang umaga sa Barangay Gargato, sir. Can you please tell us ano po yung nangyari, sir? Kaninang umaga, 10:45 AM, may nangyaring aksidente sa Purok 3, Barangay Gargato, Hinigaran, Occidental, kung saan doon lang sa compound ng isang may ng ugahan na yung mga daing may nagre-repack ng daing. Okay. Ito namang truck nakatambay lang din lang doon sa loob ng compound. Pinakialaman ng isang Jumo Potwico Imolino. Okay. 36 years old. Date Gobert, February 24, 1986. Male, single, liberal, na resident of Barangay Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. So siya ay hindi naman driver. Okay. Nakialam lang doon, sinakyan niya, practicean daw niya mag-drive. Siyempre pag-practice, hindi marunong mag-drive yan. Bigla niya nakambya forward. Imbis na atras, na forward, diretso doon sa nagre-repack ng mga daing. Okay. So, nabangga itong mga victim. 4 sila. Ang isa dito ay namatay. So, ito ay isang edad na babae. Hindi ko pwedeng banggitin ang pangalan. Okay. Yung isa naman, minor de edad din na lalaki, 12 years old. Ang isa ay si Clayana Joy Parino, 18 years old. Ang isa si Mayra Bacolinaw, 24 years old. So, Sa Barangay Gargato rin. ibig sabihin po, sir, ito pong suspect, kaano-ano po ng mga biktima, sir? Hindi, wala silang relasyon nito. Walang relasyon ba? Laborer siya doon. Nagtatrabaho rin po. Laborer. Laborer doon sa, sa ugahan. Okay. Aksidente po yung nangyari kasi po hindi po siya marunong mag-drive. Sinakyan po niya itong sasakyan. Dumiretso po doon sa nagtatrabaho, sir. Oo, hindi naman siya ang driver. Pinakialaman niya. Ang tawag doon, pakialamero. Hindi naman siya ang driver. Pakialam siya. Yun yung mahirap kasi, sir, kapag hindi mo alam mag-drive ng sasakyan, tapos sasakyan mo. Siyempre bigla na yung gasolin, siguro malakas yung accelerator, bumilis yung takbo, nag-dito doon sa mga tao. Okay. At saka sa loob pala yun ng compound, sir, kung saan nagtatabaho itong mga biktima. Oo, hindi naman dapat mag-practice doon sa compound. Dapat sa lawak na lugar. Okay. Na walang mga tao, di ba? Kung practice siya. Oo. Sir, ano po yung disposition po kay Puteco ngayon, sir? Ano? Ano po yung disposisyon sa kanya, sir? Nasa custody po siya ninyo? Sa custody namin, nakakulong siya dito. Nag-doon ng investigation ngayon kung mag-apilabit yung parents ng victim na namatay, magdal kami ng kaso at saka yung mga napilasan. Sakali po mag-file ng kaso, anong pwedeng kasong harapin po nitong suspect, sir? Reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injury and damage to property. Ibig sabihin po itong tatlo po na kasama nito namatay ay nagkaroon din po ng sugat, sir? Opo, nagkaroon ng sugat na minor injuries lang. Okay. Pero nasa ospital po sila?
Oo, nasa hospital. Okay, sige po. Thank you so much po, Sir Sabando, sa time at sa information. Sige. Magandang hapon po. Gandang hapon. Sino po sila sir? Action Jan Diaz po, Action Radyo. Action DS. Thank you po, thank you po. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Ginahinga ka to lang check si Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando. Feeling ko do ni Goro may kantuan Goro si Sir Sabando. Pero anyway, masubo-subo ining nagluntad nga aksidente dira sa area sang Barangay Gargato sa may Banwasang nga hinigaran. Kung sariin makaaksyon 10 years old nga bata nga babayi ining nabungguan. Inarado sila sa isa ka dump truck. Kay ang dump truck nagapahimunong. Ilabtan gid, kabalo nga hindi kabalo magmanos ang salakyan, digto magpulo practice. Ang bagay ni Sir Sabando, ang tawag ni sa ila mga hilabtiro. Dason gani bla, amo na sa mga ligwa bala nga dalan, kay delikado na among makumudam truck ya. Gamay mo lang na yung puga ya kag tapak sa gasolinador disgasa kag burhot ang agi sina. Motorsiklo, galing nga motorsiklo, galopad ka ko na lang alangon. Muna, lesson learned ini, no? Kung may salakyan, susulod sang isa kapuloyan, ilabi na ako rin di ka masado, kabalo bala magmaneho, inong kakagin magpatuga-tuga. Ang pagpulo practice, pwede ginahimuon sa mga maliligwa nga lugar. Inabalang wala ka may madalasa, wala may maulamid, wala ka may mabungguan, basta wala ka gina may mahilabtan. O kung wala ka may madisgrasya nga iba na. Amon dra ka practice, diba? Usually gina-recommend. When you do driving lessons, dapat sa mga ligwa nga lugar, lapad nga dalan, wala sa ibang nga salakyan. Kaya tiga tuon ka palang mong, ang iban mo nga upod sa dalan, kung sa mga sako ka na, kabalo na sila, kisa wala sila ga-expect nga wala ka kabalo magmaneho sang salakyan. Pero dapat next time, kung mga amo sinagani, hindi na lang natin pagturutistingan. Especially kung wala upod na kabalo magmaneho. Siguro, iniintiway man siguro may nakabalong sakyan niya to bla. Gulpe lang guro yung sakyan, nagapundog nga dump truck. Sa tubangan, may nagatrabaho, nagapamutos dra sa mga uga. Idigto, nagdiretso, guayati, disgasya gido. Action Radio. Maka-aksyon ang regular nga pag-supplement ng Life Extension Vitamin D. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Yes, mayang hapon mga kaakson. Good afternoon sa totoran nga matag palamati via live streaming. Mayang hapon dira kay Athea Kim Iriman sa Banwasang Mursa. Ambali Sir Ma'am Barky Tribe, mayang hapon dira kay Kimpo Yulo, Norbing Galesha, kag Gina Galisa nga always gid nagapamati sa Aksyon Radio. Hey, thank you so much. Rose Ann Iriman, mayang hapon man. Barky Tribe, good afternoon. Abala, please share na. Si Ma'am Barky Tribe na yan nagainganyo sa aton nga mga listeners nga mag-share sa aton nga live streaming. Christine Menyes Villalobos, Ma'am Christine, good afternoon. Kamustang imodara nga pagbantay? Lacson de la Paz Chloe, good PM. Pag-greet lang sa family Lacson sa Purok, Mambusaw, Barangay Tabo. Sa Tabo. Nakalabot kami dito sa Tabo, Bukid to bala pag-encounter. Ay, digto gitaklag kami to isa to sa most memorable nga coverage ko. Taklads Bukid, no? Digto gid sa encounter site. Kag sa kay nanay ako nga si Maria Luz Lacson. Maulanon nga hapon, Ma'am Ana Senoro, good afternoon dira sa imo. Let's D, good PM monitor kami si Lai Seti. Ana Sinoro, maayong hapon, ARB more power, God bless us all. Sa Barangay Lagranja, La Carlota, sa Pilar Compound, sa Brad ko ni Ma'am Ana Sinoro nga si Edwin, maayong hapon. Adlaw-adlaw gida nga naga-monitor diri sa aton nga pagpangalagad. Homalumina, Ma'am. Homalumina, good afternoon dira sa imo. Sir Eddie Laus, maayong hapon. Kamusta ka man dira ni Nanay Isabel? Naga-monitor gid sa may Victoria City. Si Sarah Reyes, naga-monitor man sa Action Radio, taga Villa, Subdivision La Carlota, no? Idol ko ni Ma'am Ana Sinoro, si Councilor Israel Salanga. Ray Flores Baryoga, mayang hapon. Good afternoon dira sa imo. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon Action John. God bless everyone. Keep safe and more power to ARB, no? Keep safe Action John. Ang bali Ma'am Ana Sinoro. Carmela Arqueo Tagluco, mayang hapon, gapamati gido sa Libertad Public Market, tanan nga mga vendors dira naton, mga avid listeners, mayang hapon sa Libertad. Kung diin ka man nga bahin sa probinsya kag Bacolod City, may ara kami maka-action promo. No, may raffle kami, basta gapamati ka lang, on air man o kon online sa ton live streaming, may panagtag kami maka-action nga coupon. Baw, perting premyo, pinakanubo, 1,000 ka pesos, may ara man kami maka-action premium nga cellphone, bugas, no? Mga appliances. Butchiringon, kung magabutan ka, swerte ka gin magdaog. May mapuli ka gin nga, wala kalog maka-action. Magsiring ka wala kalog. Ang sa ruleta, wala sang nakabutang dira nga bokya. Tanan may price. Wala kami bokya. Basta nabunutan ka, daog ka gid. Importante, nakapamati ka, may coupon ka, and then, nabatian mo, nalawagan mo ngalan, kadto ka dito sa Action Radio. Kung taga Victorias ka, hindi ka man manugunan, kaya nga, alin Victorias, let's say 50 to 60, pag abot mo kung nagdaog ka, bisa kalibo, may ginansya ka, daog ka sa kasako bugas, may ginansya ka, daog ka appliances, cellphone, may ginansya ka. But silingon, laka perde, daog ka gidya, no? So, kung gusto nyo sina maka-action makakuha, pamati ka mo din sa Action Radio. May iban man nga mga Facebook pages sa Action nga nagahatag mga ka-action. Mga personal namon, nagapanagtag sang raffle ticket. Importante na pamati ka diri sa Action Radio Bacolod. No? Gandang hapon, Apawan family ng Karaan Tampalon, Kabangkalan City. Oy, mayang hapon dira sa imo. No? Sige, Mer Apawan. Thank you. Ang iban, dugay-dugay naman sa aton nga phone, dugay-dugay. Pagbalik naton diri sa Action Radio. Standby!
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic ito or nag-traffic ito sunod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, Radio Philippines Standard Time, las 5:42 na. I-check nato ng report ni Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Anyway ho, ang pangabay balas ang bagong alyansang makabayan nga magpatigayon sa hublag protesta kon rally sa Batasan Road para sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. wala na naaprubahan. Wala ginaprubahan sang isa ka ahensya makakson. Kaya ang rason nila makatuga kuno sang trapiko. Lalabot sina, ang rason nila base kuno blind hindi masunod ang mga health protocol. Sa kinamudamo na sa mga activity naton nga daw wala gani di sunod sa health protocol. Ini pang rally, you have to remember the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances or even to assemble and just so simply express their own opinion. That is part sang kinamatarong naton or freedom of expression. Dapat hindi na dapat balamagan, hindi na dapat pagpunggan mga kakson. Simple rally like this one is part of democracy. Parte na isang demokrasya, kita ka mo may nag-arali. Amo na yung mga kakson ginagamit nila, no? Para mapakita man ipapabalo sa gobyerno kung anong ila dari nga luyag ipalabot. Dali kita sa report ni Action Art Tayhupon. Komitiba ni Councilor Pao C. kaupo ng mga hensya sa gobyerno nagpadigayon sa inspeksyon sa mga junk shop angot sa Executive Order No. 15. Naging papanaog sang alkalde. But kamusta yan ang hulat ni Action Art Tayhupon, Gina? Action Radio City Hall Report. Action Art, may ngapon. Why siyang preskon? Siling ko daw. Kaya yun na lang nag-interview kay may katuan si Councilor Pao. Oo. Daw part to sang iya balang mga scholars. Di daw ika-importante man ah. Tido tsakto galing hambal ni Action Rex eh. Oo, tama po yun. Tama po pala yun? Oo, tama yun na action yan. Wala, hindi talaga nagkamali pala. Galing mo po lang mag-Tagalog. Yes. Kala ko kanina yung anchorman dyan, si Di Castro. Naglain na pa. Akala mo sa akin ha? Akala mo hindi ka nagsisiling eh. Oo nga eh. Sabi ko, ngayon ko lang naman ang namaan, gawgalima. Tuno Tagalog mang kisakit, diba? Hindi kami ko mag-Indiana, nga duwabla? Hindi magaling ka talaga mag-Tagalog. Wow. Kala ko nga si Senador Robin Hood eh. Excited na si Robin Padilla, tandaan mo na. Excited sa kambalya mo ng first time kumaten ko so na. Ang bayo ko na preparahan ko gid ay basibla pwede ang bayo ko himo sa bulbol sa mga pispis ng Action Art Tayhupon. Ay na? Balahibo? Balahibo. Te pwede da? Ti butangan niya lang algodon nilong yay. Kabalo ka makalami na mo? Makalami? Kalam ti karon palos na ka sulod sa ilong mo kundi mga chika. Te pag mga tse mo abi mo kasulod ka pa sa batasan pambansa? Hindi na. Kaya siya rin kong Greg na interview ko gabi. Oo. May mga RT-PCR test to yung requirement, subong? Oo, may ara. Kung siya magsulod? May Vax card. Vax card? RT-PCR test. Oo, Vax card. Vaccination card. Te kung mga tse ka to, ang balon ka diyon sang tao to, simptoma na, disgrasya gid. Gani. Kaya mo na nakabaton ko imbitasyon silang ko, dasun na lang kinggaan ka na nila?
Oo. Basta kibot ko ikaw na tong sekretary. Sa suka, galing hindi sa suka. May soka man, Action Art? May soka man di sa ton? Usually, amo gimana mo galing kay ti base kon after 100 days para yan Sa bagay. kay royalty. Gani. Te? Sa mga ilimnan yan, suki na yan, suka yan. State of Palahobog address, so pagaligwas na. Ay, naglayon Ang pa. natabo galing siningapon, kaya actually si Councilor Pausi, nabdan ko pa sa gina sa office niya pag abot ko to mga 2:30. Actually ato siya, bago lagi sila nag-abot, naglibot sila diri sa Petro Bacolod. Yung katuan nila mga junk shop pala. Kay kundi may EO si Mayor Aldeng, Executive Order number 15. Okay. Now, ini nga EO, actually tidugay naman na yung anti-fencing law, dugay naman ang ginapatuman, kagasuguan, galing kay ti, siyempre, kung hindi mo bala pag-ibutangan sang bakal na kabay kung sa Tagalog pa, kung hindi mo pag-i-implement. Kung wala unto? Wala ngipon. Yan nga sina-action na dyan, napabayaan. Now, bangod sa manata, wala nga kinawatay sa kuryente, ng kable sa kuryente, especially nga sa telecommunications company, amo ning reason nga madamo iya sang mga nagakawadaan sa signal, services sa mga mga telcos, bisan pa gani ang services sang mga cable networks. Di ang isa diri nga tinutuyo kay ti komo nga ang telcos nagbulig sa city in order sa pagkayo sa ning mga spaghetti wars nga problema. Bilang pag-cooperate o pag-support pa sa city, amo ni nga ihugton ang pagpatuman sa anti-fencing law. Now, ang mga junk shop ang inuna nila libot action dyan because di kalabanan diri ang mga ginapangkuha, kaginakawat ng mga kablisang kuryente, dito ginabagsak o kung ginabaligya. Di amo ang rason nga gina-inform sila because under gali sa sining anti-fencing law, kung manakpan ka, pwede ka mapreso sa 12 anyos, kag may 20,000 pesos na penalty o kung balayran ka. Hindi magnubo. Dati ang naging resulta, sunod kay Councilor Pausi, at least ang tanan nilang katuan, may mga business permits, may ara action dyan sang dokumento, kay kuning kaso sa uli mapamatudan, pwede nga mapasirang imo negosyo sinimo, kag at the same time, may tubangon kagid nga krimen. Kaya sunod diri kay Councilor Pausi, kabahin lang ini sang ginahimo karon sa iya sining komitiba, kag madamo pa sila sa matikan nga imon sa palabuton, kay langkoy man nga gin-inform nila ang pila ka mga junk shop owner nga hindi magpabaya kag dapat insidiyon gid nila kung anong konsekwensya sa idalom sining anti-fencing law. Aring palayag ni Councilor Pausi. Mga junk shop para at least sa aton na ang AO balang number 15 so gina naton kay para masigurado taman nga tanan sila may mga permits tanan na mga may nagita sa AO actually naka-indicate gid dira nga ang aton nga Bacolod Permit and Licensing Office ma-regular checking gid sila ya kung yung kaso nga may sila mga license kaya tungod sa inabala ang subong kadamo na sang report na party sa aton nga nagkaladula nga mga wires so isa na siya nga akilalan tagid nga iidan gid ang aton nga mga kaya syempre damo mga reports man nga ginakawat so isa na sila nga posibilidad nga gakuha or gabakal so amo na nga mas mayo na lang gid nga syempre ay portion lang sa dyan sa palayag ni Councilor Pausi. Actually, interview na siya, taga-PIO na lang. Okay. Kay late na siya, nakabalik siya office from the activity nga attendihan niya, o katuan niya, sining hapon. The anti-fencing law, sa talandra, kay bisan gani nga hindi ka man junk shop o kung ano nga negosyo, o kung individual ka nga nagbakal sa kinawatan, nabalaan mo gamit ka kinawatan, kung baklon mo, pwede ka maulamit o kung mapasakaan sa kaso under sa anti-fencing law. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action
Radyo City Hall Report. Aksyon Radyo. Salamat gid sa report ni Action Art ay hupongon gikan sa Bacolod City Government Center. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, ang detalye sang bypass operation nga ginrespondihan, gin-cover sang patrol pagkarapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga taga naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drama. Ibang naman news ang public affairs program sa Action Radio Bacolod. Iring detalye sa nagluntad nga bypass operation sa police station number 6 sinigid lamang hapon. Kumo nga lapaw na kita sa aton nga tiyempo mga kaaksyon. Kag inyo na batian ang kabusan nga pagpangalagad sa atong panatuntunan na Action Report. Afternoon edison, Webes kita nga presentation Hulyo 21, tuig 2022. Salamat gid sa aton Patrol 2 with Action Zilminado and Action Nino Bugina. Aton yung News Center Action Dale Salazar. Dali naman sa Studio A Master Control sa aton yung technical side. Action Henry Espalgar kag Action El Rey Dotilios. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Balita Evening Edition o por kay Aksyon Dale Salazar. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon Jan Diaz nga nagasiring ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.